Ang module nga ini makahatag ihibalo sa paghambal na hanungod sa kaugalingon kag personal nga eksperyensya, pamilya, hinuptanan o kon paborito nga pagkaon. Hilikotunwan, ano nga pamatasan may ara ako. Sabtan ang mga masunod nga pamangkutanon. Handa na bala kamo? Sa una nga numero, mapisan nga bata si Ana. Nagabulik siya permi sa iya nanay kag tatay sa mga ulubrahon sa sulod sang balay. Ano nga pamatasan may ara si Ana? A. Mapisan. B. Mabuot. C. Masinadyahon. Ang husto nga sabat, A. Mapisan. Ikaduha nga pamangkutanon. Ginsugo ka ni nanay mo nga manghugas sang inyo kinan-an. Nagpudag-pudag ka sa sulod sang inyo kwarto. Ano nga pamatasan may ara ka? A. Matinahuron. B. Tamaran. C. Butigon. Ang husto nga sabat, B. Tamaran. Ikatlo nga pamangkutanon. May ginhatag nga hilikoton sa balay ang imo manunudlo. Pagkagabi, nag-brown out. Sa pihak sang natabo, gintapos mo ang hilikoton gamit ang kandila. Ano nga pamatasan may ara ka? A. Tuloyhon. B. Palakaon. C. Matutom. Ang husto nga sabat, C. Matutom. Ikaapat nga pamangkutanon. Ginsugo ka sang magulang mo nga magbakal sa tiyangge. Madasig ikaw nga nagapalapit kag namangkot kung ano ang ipabakal. Ano ikaw nga klase sang bata? A. Masinulundon. B. Mainabyanon. C. Tamaran. Ang husto nga sabat, A. Masinulundon. Balikan. Butangan sang sabat ang nagapakilala sang gawi ukon karakteristik sang tagsa ka kurit. Blank ako nga bumulutho. Permi nagapaninlo si Tina sang ila balay. Blank siya nga bata. Permi ako ginahatagan sang pagkaon ni Ronnie. Blank siya nga amigo. Ang akon lolo, blank. May hinuptanan ako sa balay. Isa siya kaido nga blank. Gusto ko magkaon sang pinakpit ni nanay. Blank ini nga sudan. Tukibon ini. Ano ang ginahimo sang laragway? Maghatag sang tinaga nga nalagaragway diri. Sa una nga numero, ano ang inyo nakita sa laragway? Ano ang ginahimo sang mga bata? Ano ang mga pamatasan nga may ara sila? Sa ikaduha nga numero, ano ang ginahimo sang mga bata? Ano nga pamatasan may ara sila? Sa ikatatlo nga laragway, ano ang ila ginahimo? Ano nga pamatasan may ara sa ila? Sa ikaapat nga numero, ano ang ginahimo sang bata? Ano nga karakteristik may ara sa iya? Sa ikalima nga numero, ano ang ginahimo sang mga bata? Ano nga pamatasan may ara sila? Usisaon ini. Nasugid mo na bala sing husto ang nahanungod sa imo kaugalingon kag personal nga eksperyensya? Nahambal mo bala sang husto? Ano ang imo nabatyagan samtang ini ginahimo? Paano mo ginapabutyag ang imo kaugalingon kag personal nga eksperyensya? Hilikoton. I-drawing ang imo hitsura sa sulod sang bilog. Isulat ang imo ngalan sa pinakababaw nga kahon. Isulat ang imo edad sa ikaduwa nga kahon. Isulat ang imo kaadlawan sa ikatatlo nga kahon. Dumdumon ini sa pagkilala sang kaugalingon kag personal nga eksperyensya, kinahanglan mangin matampat kag matuod.
Mangin maalam sa pagpili sa nagakaidong at tinaga nga gamiton sa paglaragway, agud makalingaw kag manami ang imo istorya. Himua ini, kumplituha ang istorya. Ako si Mara. Blank ako nga nagatuon sang amon leksyon. Blank ako nga maga-eskwela sa bulutuan. Kada aga ginabuligan ko ang akon manunudlo nga magblank sa sulod sang hulot klasihan. Blank man ako sa mga bulak kag ulutanon sa hardin. Sa oras sang klase, blank ako nga magsabat sa mga pamangkot sang akon manunudlo. Hilikoton to, ano ang ginahimo sang imo pamilya? Si tatay ko isa ka blank. Adlaw-adlaw siya nagakagto sa blank. Ang nanay ko naman, isa ka blank. Mapisan siya, blank. Si Manong naman, blank, kay blank sa mga ulubrahon. Ang akon magulang nga babayi, nagabulig kay blank manghimo sa sulod sang balay. Hilikoton 3. Ano ang paborito mo nga pagkaon? Adlaw-adlaw nagaluto si nanay sang paborito ko nga pagkaon, ini amo ang blank. May sabor ini nga blank kag blank. Gusto ko gid magkaon sang blank kag nga blank. Hilikoton 4. Kumplituha ang binalaybay parte sa imo hinuptanan. May hinuptanan ako nga blank. Duag blank ang balahibo. Ikog niya blank. Kag ang mata, blank. Lantawa ang laragway. Ano ang mahambal ninyo sa laragway? Kilala nyo bala kung sino ang mga naara sa laragway? Kilalahon naton sila. Handa na bala kamo? Ebalwasyon. Kilalaha ang mga masunod nga mga laragway. Sino siya? Husto, siya si tatay. Sino naman siya? Husto, siya si nanay. Sunod nga laragway, sino siya? Husto, siya si Manong. Sunod nga laragway, sino naman siya? Husto, siya si Manang. Ang katapusan nga naton nga laragway, sino siya? Husto, siya si Agot. Hasta diri na lang ang aton pagtulunan. Kabay pa, may ara ka muna tunan sa sini nga leksyon. Hasta sa sunod nga aton nga pagkilit-anay. Madamo gid nga salamat.